droga. Sa balita nasyonal, 4 kadugang nga kaso sang polio sa Pilipinas na record sang DOH. Anay PNP Chief Albayalde kag 12 ka iban pa ginapakasuhan sang DOJ sang kaso graft. Sa balita international, articles of impeachment bato kay Trump ginsumeter na sa US Senate. Sa sports, 9-game winning streak sang Lakers matapos na pierde sa Orlando Magic. Balita entertainment, Alex Gonzaga kag boyfriend niya si Mikey engaged na ikan. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ang mga dapat himuon in kaso maglupok ang bulkan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog Gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ginpahayag sa pag-asa nga wala sang magasulod nga bagyo kung malain nga panahon sa pungsod sa masunod nga 3-5 kadlaw. Sa weather update, ginpalayag ni pag-asa weather specialist Ana Clorin nga northeast monsoon kung amihan na lamang ang nag-apekto sa pilakabahin sang pungsod. Dugang pa maka-eksperyensya man sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Quezon kag Bicol Region. Samtang makanay-kanay naman ang panahon sa bahin sang Batangas kag Cavite bangod sa volcanic activity sang Taal. Posible man ang mga isolated nga mga pag-ulan sa amo nga mga lugar. Ang nagapangunan naton nga mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos sa nakaligid sa tak na ng alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal, ginmando ni Negros Occidental Acting Governor Jeffrey Ferrer sa Provincial Internal Audit Division nga magpaatag kung ano kalawig ang pagproseso sa mga dokumento sa transaksyon sa gobyerno provincial. Ini ang ginpahag ni Ferrer matapos makabaton sang reklamo halin sa pila ka mga suppliers angot sa madugay nga proseso sa mga papeles pati na ang bayad. Duwa pa ni Ferrer, luwag niya may baluan kung pila kadlaw ang kalawigon antes umpisahan ang public bidding sa mga proyekto, tubtob nga may baluan ang resulta. Ginklaro man sang acting governor nga kung mapamatudan nga yara mismo sa mga suppliers ang kapaltahan, posible nga inisla iga blacklist sa probinsya. Suno pa kay Ferrer, dapat nga maging madasig na ang proseso sa mga transaksyon sa gobyerno, bagod mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang nagmando sa tanan nga mahensya sang gobyerno nga aktuhan ang ini nga problema paagi sa gintukod nga anti-red tape body. Dapat nga magbulig ang mga local government units kung LGUs, opisyal sang barangay kag komunidad para mapabakod ang pagmonitor sa mga puerto kag baybayon nga amo ang posible ginalutsan sang illegal nga droga. Ani ang reaksyon ni Negros Occidental Acting Governor Jeffrey Ferrer sa palayag ni Negros Occidental Police Director Colonel Romeo Baleros nga bay taktika man nga ginahimo ang mga sindikato sa illegal nga droga paagi sa pagpalusot sini sa pila ka mabaybayon kag puerta o kon puerto sa isla sang Negros. Dugang pa ni Ferrer, hindi dapat pag-isalig sa mga kapulisan ang kampanya batok sa illegal nga droga bagod sa kakulang sang puwersa sini. Una diri ginpahayag ni Baleros nga hindi masarangan sang kapulisan ang pagmonitor sa bugos ng isla bangod sa tuman kalapad nga baybayon nga ginadungkaan sang pribado nga baruto kag fishing vessels. Ginapangabay sa mga opisyal sa barangay ang suporta sa komunidad agud nga mangin madelago ng kampanya batok sa illegal nga droga kag mangin epektibo ang Barangay Anti-Drug Abuse Council. Suno kay ABC President Lady Glass Gonzales, kalabanan sa mga barangay ang nag-comply man sang BADAC requirement nga ginhatag sang Department of Interior and Local Government kag may kabudlayan gid lamang angot sa kooperasyon sang pumuluyo. Nagapangabay man si Gonzales sa otoridad nga i-verify ang ngalan sa ilalistahan, ilabi na sa ginpalayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga may pila ka opisyal sa barangay nga imbolbado sa illegal nga droga bangod hindi malikawan sa iban nga opisyal nga makulbaan bangod base sila ang mapasibangdan. Palayag ni Gonzales, sa piyak sang 15 dias nga ultimatum ni Espinido, wala dapat sang kulbaan ng mga tao nga wala nag-intra sa illegal nga droga. Ginako man ni Gonzales nga ang Purok Gonzaga nga sakop sa barangay Takuling sa dinakuha ang 18 milyones pesos nga balor sa Cebu sang nagligad nga semana ang isa ka drug-infected area sang ilang barangay. Ginakabi naman ni City Anti-Drug Program Coordinator kag Executive Assistant Sammy Montoya Sr. nga positibo ang palayag ni City Station Drug Enforcement Head Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga Shabolay City ang syudad sang Bacolod. Sunod kay Montoyo, ang Bacolod ay nagaserbe nga marketplace sang illegal nga droga kag base sa iya reliable source sa norte nga mga lugar sa Negros Occidental ginahulog ang supply sang illegal nga droga. Dugang pa ni Montoyo, nagdamo ang volume sang droga nga nakumpiskar sa Bacolod bangod man sa mga nagakaladakpan sa operasyon sa kapulisan nga mga nagabulgar sa ilang mga ihibalo sa transaksyon sang droga sa syudad. Liwat nga ginpalayag ni Montoyo nga dako ang mabulig ni Espinido sa kampanya sang Bacolod kontra illegal nga droga. Samtang ginpahayag ni Montoyo nga hindi lamang duha tubtub apat ka mga barangay officials nga ginalegar naga-intra sa droga kundi mas sobra sa apat pero nagpamalibad ini nga ibulgar ang ilang ngalan kag ang ila barangay.
Sandang ginsapol sa Bacolod City Anti-Drug Abuse Council kung kadak ang 14 kabapunong barangay nga ilang lugar ang irekomendar sa Regional Oversight Committee nga madeklarar nga drug cleared. Ang pagsinapol ang ginpatigayon sa Bacolod Government Center sang kahapon nga adlaw nga gintambungan sang PIDEA, DILG, DSSD kay iban pa nga ahensya sang gobyerno. Ang 14 ka mga barangay nga ginrekomendar sang napulo ka mga police station commanders amo ang barangay 11, barangay 13, barangay 22, barangay 23, barangay 25, barangay 32, barangay 34, barangay 36, barangay 39, barangay 41, barangay Felisa, barangay Granada, barangay Montevista kag barangay Pahanukoy. Sunod kay Executive Assistant Sammy Montoyo Sr., ang City Anti-Drug Program Coordinator, pagaproteksyonan sa nasambit nga mga barangay ay lugar nga hindi masudlan sang transient kag mapasungka ang mga pushers kag users para mapaidalom sa Community-Based Drug Rehabilitation Program. Sunod kay Montoyo, magabulig man ang PIDEA sa mga barangay officials sa pagpreparar sa ilang mga dokumento sa drug clearing program. Ang syudad sa Bacolod ang may 8 na ka mga barangay nga gindeklarar nga hilway na sa droga. 14 barangays na ginrecommend natin for drug clearing. So they were asked one by one kung i-confirm nila, di ginakseptar tanan. So pulit, first time maka-clear ka, matigayon yung 14 barangays nga maklear. Si City Anti-Drug Abuse Program Coordinator Sammy Montoyo Sr. Ginahulat na lamang ni Barangay Felisa Punong Barangay Ramon Hardin ang rekomendasyon gikan sa Bacolod City Health Office Permit and Licensing Division kag City Legal Office antes i-release ang barangay clearance na ginapangayo ni Brian Bangiran. Sunod kay Hardin, wala sinigin release ang barangay clearance para sa iya negosyo matapos na ibaluan sa syudad nga padayon ini nagabaliga sa frozen foods, karne, kaiban pa sa kilid sang pampubliko nga dalan sa Purok Totong 3. Sa piyak nga mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga hawanan ang pampubliko nga dalanon, ginpathang ni Hardin nga nagpangabay ini sadto kay Bangiran nga saylohon ang iya baligya sa Purok Totong 2 Vendors Market agud hilway nga makabaligya sa iya produkto. Ginpatag man ni Hardin nga ang baligyaan ni Bangiran alagyan sa mga truck sang basura padulong sa Felisa dump site nga nagatuga sa pagtuhaw sa mga langaw nga may dala nga bakterya. Nanawagan naman si Acting Governor Jeffrey Ferrer sa mga Negrosanon nga magpadala sang bulig sa mga naapektuhan sa paglupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Suno kay Ferrer, bukas ang gobyerno probinsyal sa pagbaton sa anuman nga bulig, ilabi na ang mga panapton kag kwarta. Duha pa ni Ferrer nangin kinaanda na para sa Negros Occidental nga magpadala sang bulig sa mga biktima sang kalamidad. Palayag pa sang acting governor, iya paghulaton ang pagbalik ni Governor Eugenio Jose Lacson halin sa Estados Unidos, agud desisyonan kung pila ang ipadala nga bulig pinansyal. Kahapon nga adlaw Enero 16, si Councilor Jason Tupas ang hinuwaan ang isa sa mga nagdulong sang 62,000 ka mga face mask sa mga biktima sang Taal Volcano eruption bilang kabahin sa iya ginumpisahan nga donation drive. Nagpain ang gobyerno sa siyudad sang Bacolod sang 5 milyones pesos nga financial assistance sa Bacolodiat Festival o Bacolodiat Incorporated nga organizer sang 15th Bacolodiat Festival sa Enero 31 kag Pebrero 2. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ang financial assistance ay naprubahan na sa Sangguniang Panglungsod sa Enero 15. Ginpathag ni Familiaran ang organizer na ang bahala sa pag-usar sa mga pondo kag dapat nga i-liquidate kag magasunod sa mapulisa sa Commission on Audit o COA. Sunod sa BC Alcalde, tuyo sa kewatan nga makaganyat sa turista kag maka-investors nga maayo para sa Bacolod. Sunod pa kay Familiaran, dapat ma-strengthen kung mapabakod pa ang relasyon sa syudad sa mga negosyante, labi na kalabanan nga naganegosyo sa Bacolod ang mga Filipino-Chinese. Yes, may 5 million assistance sa ila in celebration of our yearly Bacolodiat Festival. Yes, approved na namon. Hindi ka receive another financial assistance kung hindi mo ma-liquidate ang previous. Kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Sa mga bukol-bukol naman nga nagatubo sa inyong alawas, sis man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant.
Maginom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ining Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligin pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal naton sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Nernay sa tuban ng sang gate sa Paglaong Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man, ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compound nga magatinlo sa aton dugo kagatay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede ngay deliver sa inyo pulian pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Apat kadugang kaso sa polio sa Pilipinas na record sang DOH. Samtang anay PNP Chief Albayalde kag 12 ka iban pa ginapakasuhan sang DOJ sang graft. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:20. Oras ginadulong sa kaalwan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule.
Kag sa ato naman nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3. Amo ning aton ginarekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone, gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon na bulong gini siya. Amo na nga bisa ng aton mga medical doctors, ilang nga ginarekomendar ang adlaw-adlaw nga paggamit sang Life Extension Vitamin D3. Mabakal nato ng Life Extension Vitamin D3 sa mga butika, tag napulo ka pesos lang ang kada soft gel sini. Kag sigurado na naton nga ang mabakal naton nga soft gel may tatak nga LE. Para masiguro naton nga authentic kag hindi peke ang produkto nga Life Extension Vitamin D3 nga aton mabakal. Bisita man maka-aksyon sa Life Extension Clinic. Dira libre nga aton nga medical check-up ubod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic arakan sa GA Esteban Building sa Maydalan, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginkompormar sang Department of Health nga may dugang nga 4 ka mga kaso sang polio ang Pilipinas. Humalin September 2, 2019, 16 na tanan ang kaso sang polio sang pungsod. Sunod sa Research Institute of Tropical Medicine, ang duha ka mabagwa kaso ang na-record sa Maguindanao. Ang mga biktima ang parehas mga lalaki nga nag-edad 2 kag 3 katuig. Ay katatlo nga kaso ang 2 katuig nga lalaki sa Sultan Kudarat, kay kaapat nga kaso among 3 katuig nga batang nga lalaki sa Quezon City. Sunod sa DOH, ang mga biktima ang napakita sang sintomas kangay sang hilanat, diarrhea, muscle pain, asymmetric ascending paralysis kag pagluya sang mga extremities. Nanawagan si Health Secretary Francisco Duque III sa tanan nga magidikanan nga intrahon ay mga kabataan ng edad 5 katuig paidalon sa vaccination program kontra polio sang DOH. Ginapakasuhan sa Department of Justice sa DOJ, Panel of Prosecutors and Philippine National Police sa PNP Chief Oscar Abayalde kag 12 keban pa ginakabig ninja cops didto sa Pampanga. Sa ginpagwa nga resolusyon sang DOJ nakitaan sang probable cause agud mapasaka ang kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act bato kay Abayalde kag 12 keban pa. Patahag sa ahensya nakitaan nga may probable cause sa pag-impluwensya ni Abayalde sa iban nga opisyal sa gobyerno nga maprotektahan ang mga tinaw nga involvado sa kontrobersyal nga anti-drug operations tuig 2013. Kalakip man sa ginapakasuhan ang Musanday Lieutenant Colonel Rodney Raimundo Louis Wico Balayo IV, Lieutenant Joven Bagnot de Guzman Jr., Master Sergeant Julius Laca Paniago, Master Sergeant Donald Castro Ruque, Master Sergeant Ronald Bayas Santos, Master Sergeant Romel Munoz Vital, Master Sergeant Alcindor Manguindoyo Stinio, Staff Sergeant Dindo Singinan Dizon, Staff Sergeant Gilbert De Vera, Staff Sergeant Romeo Encarnacio Guerrero Jr., Master Sergeant Eligio Dayos Valeroso, kag Master Sergeant Dante Mercado Dizon. Nakitaan sang paglapas si Baloyo kag iban pa nga pulis sa Comprehensive Dangerous Drugs Act bangod sa misappropriation, misapplication o napastawan nga pag-account sa mga kumpiskar nga illegal nga droga. Samtang ginbasura naman ang reklamo bato kay Police Officer 2 Anthony Laksamana bangod sa kawadon sa nakakaigo nga ebidensya bangod nagwa nga wala nakaupod sa operasyon ang amo nga opisyal. Nagpasalamat naman si Health Secretary Francisco Duque III kay Presidente Rodrigo Duterte matapos ang palayag sini nga magapirma sang executive order angot sa pagpabarato sa pila ka klase sa mga bulong. Sunod kay Duque, tempo pa ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo sa tuig 2009 sang una nila gin-issue ang maximum drug retail price apang 5 lamang kabulong ang ginpaidalom sa MDRP. Duha ba ni Duque, nagapasalamat sila sa suporta ginatag sang presidente sa advokasya sang Department of Health agud mapabarato sang 57% ang presyo sang 122 ka mga bulong. Madumduman ang DOH ang nagduso nga mag-regulate sang presyo sang 122 ka bulong nga ginainom para sa hypertension, diabetes, cardiovascular disease, chronic lung diseases, neonatal diseases kag major cancers. Sa dugang nga balita national, naka-record sang siyam ka discrete weak explosions sa nakaligad nga 8 ka oras sa Bulkan Taal sunod sa FIVOG. Sa update,
Sang ahensya naglambot sa 800 metros ang kataason sang ginabuga nga abog gikan sa main crater sang bulkan. Ginpahayag sang PHIVOLCS nga wala sang dugang nga features nga na-record. Nakita ang fissure sa pila ka barangay sa Banwa sang Lemery, Agoncillo, Talisay, kag San Nicolas sa probinsya sang Batangas. Samtang naglambot naman sa 595 ka volcanic earthquakes ang na-record Enero 16. Sa amo nga datos 166 ang nawatsagan nga may kabaskugon nga intensity 1 tubtub 5. Wala labot 3 umpisa las 5 sang kagahon, tubtub las 3 sang hapon Enero 16, kapin 30 ka volcanic earthquakes ang na-record. Sa karon nagapabilin sa gihapon sa alert level 4 ang Bulkan Taal. Mas sobra 120,000 katao na ang apektado sa paglupok sa Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Sunod sa labing ulihing datos salin sa Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, naglambot na sa 121,455 kamatao ang na-record nga apektado. Ukon nagalakip inisang 26,294 ka mga pamilya. Padayon ang pagbaton sang donasyon sang Batangas Provincial Government para sa mga nahalitan sa paglupok sang Bulkan Taal. Para sa luyag maghatag sang donasyon, mahimo inidalon sa Batangas PDRRM Office sa Provincial Sports Complex sa Barangay Bulbok, Batangas City. Ginengganyo ni House Ways and Means Committee Chairman kag Albay Representative Joey Salceda ang liderato sang Kamara gud magsumiter sang supplemental budget para sa liwat nga pagbangon sang probinsya sang Batangas matapos ang pag-alboroto sang Bulkan Taal. Suno kay Salceda, kulang ang 16 bilyones pesos nga budget nga ginpain para sa disaster fund sa 2020 General Appropriations Act. Kinahanglan sunod sa iya nga magpasa sa supplemental budget labi na kung dako ang patigayonon nga rehabilitasyon sa mga banwa nga apektado bangod sa Taal. Sa pagbulubanta ni Salceda, kinahanglan sang 12 bilyones pesos nga pondo para sa recovery kag reconstruction sa mga apektado nga lugar. Patag ni Salceda, dapat may 20 bilyones pesos ang orihinal nga disaster relief fund o galing ginbuhinan nila ini sini nga tuig 2020 bangod wala nagamit o kung mahuyang ang utilization. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa ato naman nga habon pampaligo, ang Santon Plus Herbal Soap aton nga gina-rekomendar sa inyo. Mga panit makapakini sa imong kutis kag mahatagan alibyo ining mga punggod kag pikas-pikas sa imong guya. So sa habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga paninlo sa aton nga colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Articles of impeachment bato kay Trump ginsumater na sa US Senate. Samtang 9 games winning streak o kung siyam kasunod-sunod nga pagdaog sang Lakers gintuldukan sang Orlando Magic. Kaya karon sa aton balita espesyal, mga dapat himuon in kaso maglupok ang bulkan. Ang aton madugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
masimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkulon yun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag sa ato naman nga balita international, permado na ni US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi ang resolusyon para masumiter ang articles of impeachment bato kay US President Donald Trump. May arasang 228 ka mga kongresista nagboto pabor para masumiter ang resolusyon sa Senado, samtang 193 naman ang nagkontra. Ginpahayag ni Pelosi nga yara na sa kamot sa US Senate ang desisyon kung kakason ba na si Trump o kung depensahan ini. Una na, ginanunsyo ni Pelosi ang mga ngalan sang 7 ka team nga magaserbi prosecutors sa impeachment trial ni Trump sa pagpanguna ni Representative Adam Schiff, ang chairman sa House Intelligence Committee, kag sanday House Judiciary Chair Jerry Nadler, Representative Hakeem Jeffries, Representative Jason Crow, Representative Val Demings, Representative Zoe Lofgren, kag Representative Sylvia Garcia. Aga mo impeachment ang may kangtanan sa ginaligar pagpaimbestigar ni Trump kay ana US Vice President Joe Biden sang gintawgan niya ang Ukrainian President. Sa balita sa patag sang pagnegosyo. Mahimo nga panubuan sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang ilang overnight borrowing rate sa 25 basis points o nga quarter sa sining tuig upod sa dugang pagiging pagbuhin sa reserve requirement sa mga bangko sa palabuton nga quarters. Sa isa ka research, ginpahayag ni Robert Dan Roses sang Security Bank nga ang inflation rate sang pungsod mahimo nga magpabilin ini sa target range sa sining tuig, magluwas lamang sa pila ka problema sa unang mga binulan bangon sa paglupok sang Taal Volcano. Madamo ang nagkabalaka nga ang volcanic ash fall nga naka-apekto sa malapit nga mga lugar ang makabutan sa pressure sa inflation bangod man sa impact sa mga kasapatan nga ginaproduser sa Calabar Zone, ang riyon nga naapektuhan gid sa natural disaster. Gina-target sa BSP ang inflation nga magyara lang lamang sa 2.4%.
Ang kakulba naman sa inflation sa 2018, nagresulta ko ng Kongreso magpasar sang rice tarification law sang nagligad nga tuig. Sang 2019, ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagbuhin sang reserve requirement sa total nga 400 basis points, kag ang overnight rates may total nga 75 basis points. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 90 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, ginahod naman ng mga fans ni Alex Gonzaga, Alex G. Kay man action boy, birthday niya sa Thursday night, so January 16. Nag-post siya action boy sa thank you for all your birthday greetings. I feel loved. Thank you, Jesus. Vlog tomorrow. Tapos, may na-notice ang iyang mga fans, Ano even naman? ang mga celebrities. Kay Man Action Boy, ginahag niya yung boyfriend, yung si Mikey. Tapos may silver ring. Sino nga Mikey na? Mikey Romero. Bala pala doon niya namang... Mikey Romero? Ay, Mikey Romero. Tag-iyasang, Hindi, Mikey... hindi Romero. Hindi man Mikey... Mikey... Arroyo? Basta nalipat... Hindi Lala lang ginakaro ko ako pag rumambal. Basta doon ka Alang-alang man si Mikey... Nalipat ka, ara na sa... Ara na sa dila mo, bebe, padiwal, be. Bebe. Ara sa dila mo. Basta, karumadumduman ko lang na. Morada! Mikey Morada. Thank you so much, Action Eden. Natamba ko na, Mikey Romero. Mikey Romero. Tagiyan na isang Air Asia. Mikey, Galia Morada. Check na, correct. Okay. So, mga Action Boy, may na-notice ang mga netizens, kag mga celebrities. Kay may may ring siya na silver. Doon ka-engagement ring, gid bala Action Pareho Boy. sa imo na, hindi na mo. Ako niya, princess ni Action Boy. Princess. Queen. Siya ng crown. Ah, Ginatag crown. niya ni Mama. Kay Diba? ikaw ang iyang prinsesa. Perfect. Kita mo man ito iya nga do corona man. Hindi ka reyna mo. Perfect. Diba? So, mo na siya. Action ba? Tapos daw, nag-comment yung mga celebrity nga, congrats, so happy for you. Even si ang bago lang kasal bala, nga si Dayan Medina, love you, excited for you. Diba si sila, guro, may mga idea na niya, pero hindi lang nila gusto bala spoil. Pero ito gina-spoil na nila, sa mo na nila mga comment, diba? Kaya vlog lang to tani ni Alex. Diba lang tala nakaroon sa vlog ni Alex? Malantaw ka ha? Sa YouTube. Okay. I-check mo lang to, i-search mo lang ang Alex Gonzaga. Taon kung magkatapos ko bala mamunlaw sa ako linaban. At least nakatapos kaya pamunlaw, Oo, di ba? ginuluman lang to mo. Hindi iba niya wala gigali ka, kung lagi ka panghulom, di ba? Malantaw na dayon. So tapos Ako ginuluman ko lang, kaya mati ma-news pa ko mo. Correct. Magbalik ka ron, tapos ko pamunlaw, tanawin ko na ang ano na. Dupiyo, no? Dupiyo hanggang panglabas, Action Boy. Di ba? Sige, balita sa sports. Gintapos na sa Orlando Magic ang paghari sa Los Angeles Lakers sa ila siniteritoryo. Sang ila mapierde ang Lakers sa score nga 119-118. Nahimo nga ginprodukan sang Magic ang siyam kasunod-sunod nga pagdaog sang Lakers alin pa sang bulan sa Disyembre. Nagpakita sa mga performance ang Markelle Fultz gamit ang duha ka dalago nga layup sa final minute. Ngayon dugangan pa sang 21 puntos lakip ng second career triple-double performance. Magluwas na may 11 pagka-rebounds kag napulo ka si Fultz. Dako man nga bagay nga magpakita ni Aaron Gordon sa mag-record sang 21 puntos lakip na ang go-ahead basket para nga madismaya ang top team sa Western Conference. Nag-iksa naman sa Magic Sanday West Iwundo nga mayara 19 puntos kag Nikola Vucevic nga nagpasulod sang 19 puntos sa sulod lamang sang fourth quarter. Gindi malas naman si James sa iyas nga 3-pointer nga may nabilin pang 3 ka segundos para kuntani nga makapatas ang Lakers. Ang isa pa ka player nga si Quinn Cook ang nagtapos naman sa season high nga 22 puntos. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Pink Day. Kaya pink kasi mo, di ba? Ang day, gali ka depende sa ginasuksok ko. Ang eh. ligan, may araman na happy yellow day. May alangan. happy red day. True. May happy ano ganit na nabutang sa kwan ganit sa Sa- sandwich ganit sa hotdog nga color.
Ano ganun na? Mustard? Mustard. Gabi nga, hindi, ang hotdog, dyan na dumduman mo yan. Yan mo na, may mustard. Very mustard. Nami ako labas ang color nga mustard. Action boy. Okay. Mustard. Baklan ka mustard para nga hindi ka... Perfect. Kaslom galing action boy. Dapat, Kapunta ka kalamay dapat mixan mo siya sa... mixan mo siya action boy sa mayonnaise. Mayonnaise, Para namit ang iyang timplada. Imo mo sa nga daw dip. Or kag-ketchup. Amo sang dip sang mga kuan bala mga Caesar salad. Yes, correct. Diba? Daw ka namit lang, daw ka crunchy lang din sa mga vegetables. Correct. Okay. So, subong nga adlaw action boy, ang ato nga balita espesyal, ari ba lang, just in case lang ba action boy? Maglupok ang anong bulkan. himuon ta, in kaso maglupok ang bulkan. Kaya taga, di ba, ang paglupok sa bulkan ta, wala ginabala na balaan, di ba? Ang pag-alboruto, yagali, di ba? Gulpi lang gini action boy. A week ago pa action boy. Kaya kapigaw sa aton mga kuan eh. Mga kapigaw bala sa aton na panawag ng monitoring equipment. Oo, amo na gani nga nasubong nga dapat mga ano na action boy, mga advancement bala action boy, nga mga equipment ang aton gamiton, di ba? Kaya para kaluoy mo to sa hindi maka-preparar. So ari para preparar kita, para makabalo kita. Kasi syempre may bulkan man di ba lalapit sa aton. Kanon. Yes, oo. Pero kung maglupok ko ng kanlaon sila ni Migo ta Jo Marie Vargas, daw hindi gidya apektado aming Bacolod. Considering hindi malayo kita. Pero mga guro ang dalas ng hangin guro sa ashfall guro mo na Mga kuan siguro, mga abo-abo. Lagi ako na sa una, hindi ko malalipat guro, that was way back in 1975. Naglupok Sang nagbugas ang aso asang mga kuan bala ng abo. Naglambot na sa amon to sa bago, I think 1975. Okay. So, our action boy, para preparado kita action boy. So, una, dapat... But silingon na 1975, para na kuya ha. yan lang. Hindi na mo pag inaya. Wala ka, confirm ko lang. Oo, confirm mo lang. Importante, at least, safe ka rin kapag subong nga 2020, di ba? Pero at least kamuya, at least ang amon binta sa inyo, kamuya, wala kamuya during that time ngati ang Pilipinas, pero tigid nga mga hitabo yan, may mga martial law, may mga EDSA revolution. Gani man. So, istoryahin na lang kami gani. Lolo boy. Siya mo na kami karon ha. Kung nagkaratabo sa imo. May lang gali ka, wala kayo nakautdan mga kamot yan. Iba niya kautdan to yung mga tudlo action boy. Sa ano na? Sa martial law eh. Sa mga, hazing, torture. Di ba? No? May mga Daw, ay ako na iyaka. Kung kay, elementary pa lang ko sina. Elementary Pag ka balo ka, pala. pag martial law, 1972, grade 2 pa lang ko sina mo. So mga bata, wala nila yung ginano. Why man kuya ga kontra sa gobyerno? Huwag ka kakunto sa Why man kuya gobyerno. ga marcha sa... Mali, Grade 2 ka, mamarcha kay mo eskalye. Taxi ka pataguro yan, no? Gabugoy pa lang eh. Hindi ko tanda sa taxi. Hindi ka tada sa taxi. Kapangita ka pa naguro sa baboy-baboy, nakita ka na sa Oo, baboy-baboy, ano? Naginahuyo-puyo, kung na makita mo sila. Perfect. To, lag ko nga kuto, bala. Lag ko nga versions ang kuto. Version. So, action boy, action boy, dapat preparahan tagid ang emergency supply. Lagay na daw medicine, food. Dapat action boy, may amo ka ginakuno sa inyo balay, pati mga flashlight. Amo na in kaso mga battery, dapat may amo ka gina-action boy. Kag face mask gid pinaka-importante Face sa mask. tanan action Kaya boy. ba, samtang barato pang face mask. Oo, kay Diba, kung sino kuhan lang ka magmahal? yes, gulpi dan gado 200 action boy mo, Agay, di ba? kadami, From oo. 30 pesos, gulpi gado 200, kag ang tag 2 ka piso nga face mask 5 ka piso, ga 30. Grabe, no? So, amo na siya action boy. Tapos, isa sa mga emergency supply nga pwede ta magamit action boy. Ang mga mga battery-powered radio. Kaya importante ginagawa. Okay, parang updated ka pero sa in mga kaso, development na mga balita, no? In kaso nga wala kuryente, bala action boy, at least mayara kaya sa nga battery-powered nga radio. Correct. Yes. Ano mo siya action boy. Tapos i-make sure mo siya action boy nga matultulan mo kung diin mo to pinamutang. Kaya ba sila pinandanok mo lang to balahaw, di ba? Tapos pag timbo na siya Oh, emergency, hindi mamukay ka ka nakabalo pa. kung din. Mamukay May amo na ka siya pa. mo, may mga bagay, di ba? Isa, may magina pang set aside ka nga mga gamit, pag chimpo kinang mo na, hindi mo na makita. So, mas better good action by ang mga emergency nga supply
nga mga amo sina dapat do may box guro nga kitaon lang bala ha. Kita mo na sa mga hotels bala. 'Di ba may mga emergency kit do mo na siya. Mga lang, emergency supplies. Nan, amo gina ya. Sa mo lang dada. Pabungga ka lang gid Flashlight dayon. mo. Nan. Nga wala battery. May, kailangan namin magit mga flashlight, wala ka bala battery. Oh. Nan, correct. Ha? Wala Ano mo. flashlight nga wala battery? Huwag ka na, ikakuhan? Flashlight nga wala battery. Oo. Ginaano lang siya. Press mo na Ah, sa bala. yes, may amo na. Kira radyo Gintagaan pa ka ka action na boy. bala. Ay, wag gingan mo na yatag kay Papa. Ginatag sa ako ni action boy, radyo nga may flashlight nga no need man battery. Iliso-lisoon mo lang mo na. Galing-galingon mo lang. Todo ka exercise ng action boy. Galeto na subong kay Mama. Kakapoy action boy dugay ma-charge. Ako mo na, pero at least dami man siya. Okay. Exercise pa nan. So next action boy, magtutok gid sa mga balita kag update. Hindi kasi gitutok sa social media kag puro fake news. Oo. No? Kita mo tong Damo na, ining taal ni kadamo sa naguluhan nga fake news. Yes. Kadamo sa mga, hasta kanlaon na dalahig pa. oh nadalahig pang kanlaon action boy Fake sino. news pala daw ginasakay-sakayan din ng mga issue, ginasakay-sakayan ng balita, may himo sa mga balita nga daw papakulba sa tawo. Eh, para mag-trending, action boy, magdamo ang likes correct. nila. Una. Meron pa to ganit ko nga gin-post ang iya ka bulkan sang Indonesia. Nga to ba lang nag-anuman sang liga Gane? ng pagawa sang lava. Ang Galing mali ka pa na, mag- ano pa to yan na, Oo, nan. ano pa to nga tuig? Oo, tidugay-dugay. Amo to yung magguruwa nga mga ano. Tapos meron na action boy nga, sino to yung nag-post nga, paputokin kuno ang bulkan kanlaon. Please, please, please. May wow. Para siya. Ato ba lang? Metong paputokin anong LTO. Ha? Ang LTO. Hindi, LTO. Mga LTO. Mayara pag Meron pa ganyan nga ang, ano ko no, ang Vulkan, kanlaon. ano pa putikon, please, nga muna siya. Namin, Eh? ano mo naragin siya sa crater, Blau? Paputikin natin ng vulkan kung nandun ka sa crater. Na. Bunganga ng crater. Oh, ibutang gito siya dito ka para wasaag ang manenoy. Kaya mo na bala nga mga ano sang tao action boy, di ba kalaw ay? Maka so mas mayo pa nga tuto ka sa mga radyo na lang gid action boy para dasig ang imo nga update. Okay? So next, magpabilin kung in case na maglupok agad, magpabilin sa inyong puluyan o kung sa evacuation centers. So, dapat may puluyan kagid. Oh yes, of course, action boy. Kapag tayo Kasi magpabilin. wala ka balay. Kasad mo naman. Ano kung di makapabilin sa akon balay, kay balay man. Sa evacuation centers. Hindi tagaga action pa boy. problema ni Action Dorel naman. Tapos subukan mo lang patukod na balay eh. Na, Para diba? at least kung maglupok ang bulkan, may balay ka nga din, kinda ka magpabilin. Nan, correct. Kagi make sure mo nga, ano nga, bakod-bakod man gawain mo nga. Balay. Balay. Kaya para ba si balay, yabok, parang asphalt, parang sa agad rumpag. mo balay. Oh. Narumpag. Kaya di ba ang asphalt, damo-damo, lakas Oo. boy na. Kita Kaya mo to sa nakadamo, Kuan, no? kita mo to sa, ano pa ni sa Tagaytay. Oo, gani man. Na-imagine ko bala, di ba ka pa Tagaytay kita? Na-imagine ko bala tsura sa Tagaytay, sa pagkatutok kag tsura subong sa Tagaytay. Super green gitu action ba pagkanto to sa Tagaytay ya. Super hot. Ti subo super hot true. Ti sa action boy, makita mo abi ko gani dugin black and white. Hindi gali action boy amo gito yung Amo tsura. gina sa tugod sang Abi ko gin filter Tungkol sa do smoke na may smoke. Amo na siguro ang kuan no, ang Ash, Oo, do smog daw naman daw. But sina kay wala pa ko experience ang amo sin action boy. Kanto to bala. Samtang Kuan na nagalupok gid ang pulkanta. Hala ka ba? Tapos, so ako to dayon. Singgit sang walang himala. So, amo na siya, action boy. And then, next, siguraduhan mo ganyan, dapat may nagakaigo ka nga komunikasyon. Dapat may load ka, action boy. May cellphone mo. Amo na importante, gina ka. May Basi, load. anong pulos man ito, may cellphone ka kung wala ka pag dyan load. Di ba si Y network? Ha? Basit down ang network. Depende lang, action boy. Baka ka na sa nga munaway. Munaway, ano na gani? Ang ginagamit na bala. Handheld radio. May amo na Sa unahan action sila boy. na walkie-talkie. Walkie-talkie na gamit, ang ginatawag nila na. So, muna, kinanglan mo na blush yung boy, need mo na bala, diba? Pito. May isa na gani ka balay action boy, nga mo na ila communication niya. Ha, gala? Dahil niya, Gana gana. ta. Nanawa na. Totoo, aliw ko sago ba na tubig sa kuan Ano na ya? tapos ikaw kuan At least hugasya hindi na ka yung mga last load. pinggan. Amo na sa radyo sila ga mo na. May mo na action boy. Dorel, liw ko anay hugas ang pinggan over. May ko. Ay, over, gid ya. Copy over. Roger. Muna. Nan. Masabat ka ng 10-4. Hindi, meron ko action boy, may code ni action boy. Hindi niya Dora lang. Beautiful. Beautiful din ang 1020 mo. Kabalo ka na. Ano siyang 1020 yan eh? Kundi ang location mo eh. 1020. May mga code na action boy Oo, na. 1020, 10-4. Amo na binsin niya balay? Sige. Ay, hindi kami 10-4 eh. Dua, masalas. No, mo na binsin communication sila sa loob balay, no? Umaya mo na to,
Action Boy. Ano ba? May amo na tuod. Minabalaan ko na nga mo na ilang nga ginagamit, diba? Ah. Hindi pa kalas load. Kuan, paligo na, over. Una, Wala ka. Pati magpaligo, ginasubo. Agad yan. Paligo na kay Kangso na si mo over. Paligo na, kaya daw, kuan na, ng, daw, bayabas. Kala, isang bayabas. Ikaw mo man yung mga bayabas sa sulod balay. Over. Bayabas, sa ginlaga. Over, may over pa na yan. May over. Over. Roger. Roger on that. Ligo na ko. Man, siling ka ginaction boy. So, naway kakabot sa mga YL na eh. Anong YL man? Communication nasa sa radio sa una. Nga. Daw kung sa kon pa bla kung sa aton pa bla do naka-textmate mo bla. Ah. YL young lady na ang YL ko no mo. I don't know, muna ano guro. na siya? Way ko nakagi abi mo. Away ka kaagi. Sa unang radyo ko sa una ya pang report lang gid mo. Pang report lang. Perfect. May radyo gina nga para dira. Para dira, daw YL na sila may ara na sila no panawag sinagan ano, may ara na sila nga mo so sila gamit. Dahil ma-eyeball na sila. Ay, bongga. Subong niya text naman. Text or chat. Mas Chat, ano pa yung sa Boxing Boy, chat ka may free. Correct. Kung naka-load yan, Kita mo free. da, magkakapatay sa textmate na yan. Andam. So, hindi ka dapat mag-textmate sa hindi mo kakilala. Okay. Kung hindi mo gusto Patel. Okay. So, kasang last section, boy. I-check gid ang inyo nga mga electric wiring kag water pipe. Kaya basta magbuloslot to dito ang mga in kaso matupan balasang ano nag-echo sa mga guro katunog sa aton yung mga monitors. Perfect. Okay. Nan, so mas action boy kay para at least bala meron ibandaan may mga emergency na action boy may mga disaster nga katabo kasunog pa mga balay nila no nan nagakara Doble ang kalamidad sa kakabuhi mo. Doble. So muna dapat mangin ano Tapos gid gin-break ka action pa boy. si imong boyfriend. Grabe na gid yan. Grabe ang kalamidad sa life. Diba? Okay lang na. Maging ang life mo. Nagkalamidad na nasunog ang balay mo. Tapos daw nagbaha sa inyo. Nakita mo ang boyfriend mo, maging salbar siya. Ay, maging na ya. May time mo hindi mag-umamon. Lain ang ginsalbar ya. Naging sabi, ikaw yung wala. Kasad. So that is Hindi ka na magsunggod? Ha? Hindi ka na magsunggod? Depende kung kaya mo man lang kaugalingon mo. Ato ya, hindi man kaya itong ginuwas ya. At ano mo lang niya Hindi, consider na lang. mas mahito gani nga swimmer sa imo eh. Ay, mas mahal nga si Ay, itang kulo, ay, ano, itang paroson mo dahil mag-isayo. Kalain. Itang paroson mo dahil after niya naluwas. Sige, Charot. okay. Sige, action boy, at least bala. Kag ano gid action boy, ang pinaka-importante gid, hindi gid magpati basta-basta sa mga Fake news. Oo, nga wala bala sang verification. Kung si Verification. Vice President Leni Robredo, pagabayad kita sa sweldo sa gobyerno sa nagapalapta fake news. No. Muna siya. Sino nagpalapta action boy aw? Ay, mencionar ko pa. Oo, Ang master din sa fake news ang PC ang gobyerno eh. Kay gin ano pa to action boy si Vice Lenny no. Gin pa kamalaot pa siya action boy. Nagkato tsaka nag-donate nang siya kuno sang 5 ka pandesal kag isa ka bottle nga tinapay. Nga tinapay. Kaya ginuna pa ko na pa tubig. picture. Oo. Tika mo ya din kamo. Kamo yung kapangablaot din kamo. Oo, nagataga mo to bisan duwa lang kapandisal. At Kabalo ka naman, action ang kay Vice President Robredo kani 5. Kamo bisan duwa lang may ara. Wala, At least may ara. Perfect. Oo. Isa pa ining nagahatag na sa amo sina, gin-donate man lang na mo. Tilugin question mo pa ya ang nag-donate. Man, ganit man no. Basta Sige lang. importante may ara. Kabalo ka action boy, ang tao dan, may hambal ginaya. Bisan ano ka, Sa bisan mga pinansuli ka action boy sang kayo mo. May hambal ginaya si imo. So, ay mo na lang yan, hindi pagsapa ka. Diba? Perfect. Good morning kay Julio Soles, kay Giselle Franco dira sa may Maaw Public Market, no? Good morning kag kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Dira kay Giselle Franco kuno with Erwin Gonzalez. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Sa kay classmate ko Cynthia Sasis Macariola, nga nagabati good morning. Teresa Linaha Kayaw, sa kay A Little Bit. Namin ang kanya na Elizabeth nga lang na mo din mo niya a little bit. Bongga. A little bit kay daw Elizabeth. Nice. Kay Carl Cabag, dara good morning. Kay Bells Kim Cuenca. Rosalina. Bells Cuenca, si Annabel ni, oo. Giselle Franco, good morning. Mugani nang sa Maaw.
Ha? Sa Maaw na siya. Sa Maaw na siya. Neil Centineo, kag iba ni, hindi ko mabasa, kay kito kabudlay sa mga ilang mga account. Angel Cuevas Barredo, kag Ben Calanza Emesino, may agaman. Okay na kita, Jen Duerom, kag kay Kagawad Mira Polidario sang Barangay Pahanukoy. Good morning. Good morning, Kagawad. Nakumura niya kung nipit may karakita rin namon. Hindi mo ako, yun daw wala mo gikudang inalawag. Ay, wow. Kag happy birthday, advance happy birthday sa anak ni Larry Villaflor. Hindi ko lang paglawagon kay sa 19 pa ng birthday mo. Kaya kung lawagon niya, lawon niya kani, lawagon mo ti sa 19 pa mo ng birthday. Sige. Ay, Sunday! Kabay pa madumduman mo kami. Sa pag-imbitar sa imo mga suod ng abyan. Wala, invite pwede man siya padala, di ah. Galing kasi Larry, di kong isa vlog, isa namian sa imbitaron niya. Galing ko, hindi siya pang imbitar. Sad, no? Standby na sa Action Hotline, Direksyon Art Tayopon. Ang inyo naman rin News Team. Aksyon, Dorel ka ba? Kag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.